Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Kahapon, nagpabutyag sa pagkaalarma si Bacolod City Mayor Abdi Benitez sa sunod-sunod nga kaso sa pagwigit sa parte sang lawas ang tao sa syudad. Iya ginabalaan ng DILG Director nga magabutang na sa panibagong nga BCPO Director. Subong hapon ginpatigayon ang turnover of command para sa bagong nga pamuno sa PNP sa syudad. Yaring report ni Nico Delfin. Ang pagsulbar sa mga insidente sang pagwigit sang parte sang lawas sang taho kabahin sa ginadiman ni Mayor Albi Benitez kay Police Colonel Noel Alinio, ang bago nga BCPO OIC Director. Sa turnover of command ceremony sa BCPO headquarters, ginpahayag man sang alkalde ang ginapaabot nga mataas nga level sang pagserbisyo sang kapulisan sa idalom sang iya pagpamuno. Kailangan yung pagi kung para mauntat mo ako ng kabagay. Daw ginatol kita, ilang taon mo pala, daw hindi pala normal nga, himuon mo na. Unless daw kayo, isog na gitsay mo, daw wala ka na pala kulba, ngayon sa atin. Those are the things, mga challenges na pinataya. Kayo, and give him time para to prove himself, kung ano ang iyang masarangan. No? And then, we will see. Ginabato naman ni Alinio ang pagpanghangkat kag nagpasalig sang mas mabasog nga police visibility dungan sa igapatuman nga mga pagbago sa BCPO. Hindi ako traditional police na makikilala nyo. Mamimisinterpret ako na iba kasi ganito ako. Ito ang question ko, ito ang kind of leadership ko, pero it's time na mabago na po yan. It's time na mabago na. Kasama ko po kayo noon. Yung ilan, ayaw ako. Kasi siyempre ayaw nila ng changes eh. Naghinyo man siya sang suporta agud mapunggan kag masulbar ang anuman nga sa isang krimen. Nalakip na diri ang pagwigit sa mga utod nga kamot sa Barangay 2 sing Enero, mga utod man nga tiil nga ginwigit sa CL Montelibano sa Barangay Villamonte sang Marso, kag utod naman nga kamot nga ginbilin man sa Barangay Bata sinila nga Lunes ang aga. Initanan ang wala pa masulbar. Crime deterrence is police visibility. Yun lang naman yan. At least may krimen, at least may police na nakikita kasi. At least hindi masisisi. Samtang nagpasalamat naman sa syudad kag sa publiko ang magaretiro na nga outgoing BCPO Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginpabugal niya man ang madinalagon nga pagbungkag sa 4 sa 5 ka mga ginaligar drug group sa Bacolod sa idalom sang iya pagpamuno. Mula na yung assignment ko nga daw, it feels like home. Nga kung sinadri daw, hindi workplace daw, balay ko ba lang. Itaganda rin ito. So, salamat gid. Tatamo nagsuporta sa akin. Si Martir ang magaretiro na sa Mayo 14. Nico Delfin para sa DGCast Negros.